pamagitan ni Al Horford. Top scorer sa Boston, ito si Horford na may kabuang 26 points. Nasayang naman ang ginawa ng panig ng Warriors na si Stephen Curry na may 34 points. Kasama na ang 7 3-point shots. Sa Lunes mga kabombo, ang Game 2 na doon pa rin gagawin sa teritoryo ng Warriors sa San Francisco, California. Samantala, gulat din ang mga fans sa bagong arena ng Warriors. At dito nga sa report ng Bombo International News Correspondent na si Doc John Melo ay umabot ho sa 18,000 yung bumuhos doon sa arena ng mga fans ng naturang laban. At kaugnay ho niyan ay kunin na natin sa ating linya ng komunikasyon ang ating Bombo International News Correspondent si Doc John Melo. Kumusta yung reaction ngayon ng mga fans dyan? Doc Melo, please come in. Nakakalungkot po at natalo ang Golden State Warriors at babawi po sa darating na linggo. Ang Warriors, nakikita nyo pong arena at katatapos lang po ng laban at maraming taong nalulungkot sa pagkatalo ng Golden State Warriors. Ito po si Ponce John Melo nag-uulat. Basta Radyo, Bombo! Yan mga kabombo, ang ating Bombo International News Correspondent, medyo maingay pa dun sa venue at mamaya susubukan muli natin makakuha pa ng mga karagdagang update hinggil pa rin dyan sa mga development after that shocking result para huyan sa panig ng mga fans ng Golden State Warriors, lalo't dun po sa kanilang kampo o panig ginanap itong laban na Game 1 ng NBA Finals. Samantala sa mga karagdagan pang balita dito naman sa bansa, ang entablado para sa First Family at mga VIPs itatayo na ng DPWH sa harap po yan ng National Museum. Alamin natin ang ginagawa ngayong paghahanda mula kay Bombo Gerald Uleb. Yes, Bombo Everly, Bombo Dennis, sa ngayon ay tuloy-tuloy ito paghahanda ng Department of Public Works and Highways dito pa rin sa National Museum. Dito gaganapin nga yung inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At kung titignan dito sa ating likuran, napansin natin kanina bagong pintura na itong mga pader dito. At nakita natin kanina na nagtayo na rin ng mga tent dito para sa mga pupunta. At napansin din natin, Bombo Dennis, Bombo Everly, na dumami yung mga bisita ngayon or yung mga bumibisita dito sa National Museum kumpara kahapon sa pagpunta rin natin dito. At yung gagawing entablado pansamantala ngayon ng DPWH yan ay para daw dito sa First Family, yung pamilya ni dating Senator at President-elect Ferdinand Bongbong Marcos, kasama siyempre yung kanyang asawa na si Lisa, yung 3 anak, si Sandro, si Simon at saka si Vinny. Siyempre kasama rin yung kanyang kapatid si Senator Amy Marcos, maging nitong kanilang kapatid na wala sa politika si Irene Marcos Araneta. At yung entablado naman natatayuan ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos, hindi pa inaanunsyo kung saan dahil pa rin daw sa mga security issues. At kaugnay niya, narito yung paliwanag ni Engineer Virgilio Oralia, itong project engineer ng DPWH South Manila Engineering District. The cabinet secretaries, the First Family, the Senate, the Congress, and some VIPs. All the angles that are to be on site should be prepared as much as possible, concerning the security, the cabinet. So yan, itong engineer ng project engineer yan, ng DPWH na si Engineer Virgilio Oralia. So itong tatayuan na entablado ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos, hindi pa inaanunsyo daw dahil dito sa concerns sa security. Pero itong magpapanumpa sa kanya ay walang iba kundi si Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo, at kinumpirma na yan kanina ng kanyang incoming Executive Secretary na si Attorney Vic Rodriguez. Sinabi ni Rodriguez na susunod sila dito sa tradisyon o sa inaugurasyon kung saan itong oath-taking
ay isinasagawa ng Chief Justice or Mahistrado ng Korte Suprema. Noong nanumpa si President Rodrigo Duterte ay si Supreme Court Justice Bienvenido Reyes yung nagpanumpa sa kanya at hindi siya noon yung Chief Justice. Chief Justice Maria Lourdes Sereno noon yung Chief Justice pero hindi siya yung nagpanumpa. Pero ito ngayon kay President-elect Marcos ay itong punong mahistrado ng Korte Suprema yung magpapanumpa dito pa rin sa ating area kung nasaan tayo ngayon. Bombo Dennis, itong pambansang museo, napakaganda ngayon, napakaaliwalas ng paligid nitong museo kung saan isasagawa itong oath-taking ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos sa Hunyo at 30. Bombo Dennis, Bombo Everly. Okay, may tanong ko lamang, Bombo Gerald. Kitang-kita kasi dito sa yung nakikita namin mula dyan sa may likurang parte ninyo ay maraming sasakyan na nagdaraan. Ano? Harapan pala nitong National Museum ay kalsada. So alam natin na puspusan yung pagsasaayos dyan. Baka bigla-bigla na lang mag-anunsyo ng pagsasara ng kalsada dahil hindi na nakakapagtakayan, Bombo Gerald. May schedule na ba ng posibleng pagsasara ng kalsada dahil marami maapektuhan? Ang daming motorista yung nagdadaan pala dyan na, Bombo Gerald. Oo, nakalimutan nating banggitin, tuloy-tuloy pala yung pagkikipag-ugnayan ng Philippine National Police dito sa team ng Marcos para dito sa inauguration at hindi pa inaanunsyo pero sigurado na yan, Bombo Dennis, na pagdating ng Hunyo at 30 or bago Hunyo at 30 ay isasara na yung ibang kalsada dito at siguradong wala nang makakadaan dito sa likuran natin, Bombo Dennis, dahil dito nga manunumpa itong susunod na Pangulo. Sinabi kanina ng PNP na mayroong mga isasara talaga na mga kalsada pero hindi pa sa ngayon dahil malayo-layo pa naman itong inaugurasyon na Bombo Dennis. At abangan natin kung kailan sisimulan yung pagpupulong at kung ano yung mga kalsada na isasara dito dahil siguradong makakaapekto yan dito pa rin sa daloy ng trapiko lalong-lalo na't marami-rami na rin yung mga sasakyan na nandito ngayon sa National Capital Region, dito sa Metro Manila, particular dito sa Maynila, Bombo Dennis. Kung makikita mo, marami nang dumadaan sa ating likurang mga sasakyan at sigurado sa Hunyo at 30 isasara ito kaya magkakaroon ng matinding traffic sa iba't ibang bahagi ng Maynila, Bombo Dennis. Okay, one just last point, Bombo Gerald. Ilan ba yung capacity dyan? Bakit yan yung napili na venue ng panunumpa nitong si President-elect Bongbong Marcos? Oo, kung titignan itong harap, Bombo Dennis, kung ikukumpara sa Quirino Grandstand, halos mga 1/4 lang siguro to. Konti lang, Bombo Dennis, at dito sa harapan natin, golf course na kasi hindi pwedeng may mga tao dyan sa golf course kasi masisira, Bombo Dennis. Hindi natin matansya, Bombo Dennis, ano yung PNP siguro mas maigi. Kuha tayo ng impormasyon kung ilan yung pwedeng pumunta dito na mga supporters sa panunumpa. Doon kasi sa Quirino Grandstand, nandun pa rin, Bombo Dennis, yung mga hospital na ginawa para dito sa COVID-19 pandemic. Oo, yun. Kaya hindi pwede doon. So dito, tatlo kasi yung mga nanumpa dito na mga presidente, very historic kasi, kaya ito yung napili ng pamilya Marcos. So maganda na rin siguro na maliit lamang yung venue, Bombo Dennis, para hindi masyadong magsiksikan itong mga pupunta dito at kontrolado lang yung papapasukin dahil ito nga isinasaalang-alang pa rin naman daw ng team ni Marcos itong pagsunod sa mga health protocols na itinakda ng ating pamahalaan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kuha pa tayo ng iba pang update. Ang PNP ay tukoy na raw yung pagkakakilanlan ng suspect na nasa likod ng bomb attack doon sa Isabela City, Basilan. May isinasagawa na ring operasyon ng mga otoridad. May follow-up report si Bombo Annalise Soberano. Tukoy
Inamin ng mga otoridad sa Isabela City, Basilan ang pagkakakilanlan ng sospek na nasa likod ng pambobomba noong Lunes. Ayon kay PNP Pro-9 spokesperson Major Shalamay Chang, mayroon ng lumutang na testigo na nagbigay ng pagkakilanlan sa sospek. Batay sa deskripsyon, medium built ang katawan ng isang lalaki na may 5'3 hanggang 5'4 ang taas na nag-iwan ng bomba sa bus ng DBL Transportation Company. Ang suspected bomber ay nakasuot ng pulang t-shirt, maong na pantalon at itim na sombrero. Sinabi ni Major Chang, sumakay ang sospek sa Lamitan, Basilan, bitbit ang kahon at bumaba ito sa Isabela City. Ngunit hindi na niya binitbit ang naturang bagahe. Habang kuha naman sa CCTV ang ikalawang sospek na nag-iwan ng IED sa parking lot ng isang fast food chain sa mismong Isabela City proper. Ang suspect ay nakasuot na yellow t-shirt, maong pants at puting sombrero. Sa ngayon, naglunsad na ng manhunt operations ang PNP kasama ang AFP laban sa mga suspect nang sa gayon mapanagot ang mga ito sa kanilang ginawa. Minobilize na rin ng PNP at AFP ang lahat ng kanilang mga resources para sa pag-aresto sa mga suspect. Samantala, nagbabala naman ang pamunuan ng PNP sa mga police commanders na hindi kayang protektahan ang kanilang mga areas of responsibility. Sinabi ni PNP Directorate for Operations Major General Val de Leon na hindi mag-aatubili ang PNP leadership na sibakin sa pwesto ang mga police commanders na hindi ginagawa ang kanilang trabaho. Matatandaan na noong Lunes o noong nakaraang linggo, nagkaroon din ng pagsabog sa Coronadal at Tacurong City. Agad na naglabas ng direktiba ang PNP na paigtingin at palakasin ang security measures, lalo na sa mga lugar na kilalang may presensya ng local terrorist group. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP Directorate for Operations Major General Val de Leon. Pero nung pinapanood natin yung mga ebidensya, yun lang ang pwede nating masabi sa ngayon, na hindi naman sila manakit kung hindi pang-istorbo ng business in the surroundings at saka maaaring ipaalala ang kanilang presensya bilang mga local terrorists in the area. Si PNP Major General Val de Leon. Bombo Anali Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Umapila si US President Joe Biden sa Congress na ipagbawal ang assault weapons at high-capacity magazine sa kanyang naging address kaugnay sa gun violence kasunod ng ilang serye ng mass shooting sa kanilang bansa. Ayon kay Biden, dapat na itaas na sa edad na 18 hanggang 21 ang papayagan na bumili ng baril. Hiniling din nito ang implementasyon ng safe storage law at personal liability. Hinikayat din ni Biden ang mga mambabatas na paigtingin ang background checks at magpasa ng red flag law na magpapahintulot sa law enforcement na kumpiskahin ang mga baril mula sa mga individual na mayroong mental illness. Makakatulong ang naturang batas anya para mapigilan ang mga nangyaring insidente sa pamamaril sa Amerika. Binigyang din ng US President ang apila ng kanyang administrasyon na pagbuhay sa Protection of Lawful Commerce in Arms Act na pumipigil sa gun manufacturers na maging liable sa mga krimen na nakumit nila dahil sa kanilang ginagawang produkto. Kung maaalala, pinakahuling shooting incident na naitala ngayong linggo kung saan isang gunman ang namaril sa isang medical center sa Tulsa, Oklahoma na ikinasawi ng 4 na katao. Iginit naman ng Department of Justice na patuloy ang kanilang pag-review sa narcotics charges laban sa nakakulong na si Senator Leila de Lima matapos ang pagbawi na rin ng ilang testigo ng kanilang testimonya laban sa senadora. Ayon kay Justice Secretary Minardo Guevara, dapat palaging i-review ng kanilang ahensya mga ebidensya para sa mga kaso depende sa takbo ng paglilitis sa naturang usapin, lalo na kung ito ay nasa korte, gayon din sa kaso ng senador na si de Lima at may retraction o yung pagbawi ng sinumpang salaysay ng ilang individual. Kinakailangan din niya na mag-cross-examine sa korte ang recantation
ng mga testigo upang may paghambing at nakahanda naman ang kagawaran na tanggapin kung ano ang lalabas sa katotohanan. Maalala mga kabombo na noong Abril, binawi ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa ang kanyang aligasyon laban kay De Lima sa 2016 Senate hearing na binibigyan siya ng 8 million pesos drug payoffs. Itong si De Lima at ito'y Justice Secretary pa noon sa pamamagitan ng kanyang dating driver na si Ronnie Palisok Dayan. Nag-recant din ng kanyang testimonya itong si dating Bureau of Corrections OIC Rafael Ragus hinggil sa personal na pag-deliver ng 10 million pesos na umano'y drug money kay Dayan sa bahay ni noon ay Secretary De Lima sa Parañaque City. Tiniyak naman ni Senator Richard Gordon na haharapin niya ang anumang buwelta ng formally officials na kanilang ipinakulong sa Pasay City Jail dahil sa contempt charges. Matatandaan kahapon ay nagpahiwatig ang kampo ni Muhit Dargani at Lincoln Ong sa pamamagitan ng kanilang abogado na si Attorney Ferdinand Tupacio na ikinukonsidera nila ang paghahain ng reklamo laban sa Senado. Ayon kay Gordon, ginampanan lamang nila ang kanilang trabaho nang nag-imbestiga sila in aid of legislation. Nagkataon manong nagmatigas ang formally officials na makipagtulungan sa Blue Ribbon Committee kung kaya't normal lamang napatawan ng mga ito ng aksyon tulad ng pagkulong. Hindi rin daw siya nababahala sa anumang bantang legal action dahil inaasahan na nila mga kahalintulad pang mga hakbang. Siniguro din ni Gordon na mananatili siyang kontra sa mga katiwalian kahit hindi na siya bahagi ng Blue Ribbon Panel ng Senado. Samantala mga kabombo, kaugnay pa rin ang nangyaring laro ng NBA dyan sa Estados Unidos. Itong salpukan ng Golden State Warriors at Boston Celtics. Unti-unti daw nagkakaroon ng pagbabago doon sa pustahan ng mga manunugal doon sa naturang bansa dahil na rin dito sa development kung saan nga ay nanalo ang Boston Celtics sa home court pa man din ng Golden State Warriors sa score na 120-108. Inaasahan na magkakaroon ng pag-iba yung trend ng pustahan kaugnay pa rin ng naturang pangyayari. Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Pearl, the one and only vitamins. At ito mga combo ay patuloy kaming magbibigay ng mga update pa rin hinggil dyan sa NBA Finals. Samantala, sinuportahan naman ng US ang Pilipinas sa pagbatikos nito sa unilateral seasonal fishing ban na idiniklara ng China sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa isang statement, sinabi ni US State Department spokesperson Ned Price na ang unilateral fishing moratorium ng China sa disputed territorial water ay salungat doon sa 2016 Arbitral Tribunal ruling at international law na nakasaadho sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Nananawagan din ito sa China na sumunod sa obligasyon nito sa ilalim ng international law. Pinupunto din ng American official ang naging pahayag ng Pilipinas hinggil sa inihaing diplomatic protest ng Department of Foreign Affairs para sa unilateral imposition ng 3.5 buwan na fishing ban na saklaw dito ang mga lugar dyan sa western section ng ating bansa o West Philippine Sea kung saan ho ay may kalayaan at sovereign rights ang Pilipinas at may jurisdiction din. Nauna nang pinatawag ng Pilipinas noong Martes ang Chinese diplomat kaugnay pa rin sa anunsyo na unilateral fishing ban at umano'y harassment ng marine research vessel ng isang Chinese Coast Guard ship sa naturang bahagi ng karagatan. Samantala sa karagdagang balita, tiniyak naman ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Shilian na mananatili silang kaagapay ng Pilipinas maging sa pagbabantay sa katubigan at pagtutulungan. Kasunod na rin ito ng pakikipagpulong ni Ambassador Wang kay Philippine Coast Guard Admiral Artemio Abo sa punong tanggapan ng PCG. Nagpasalamat naman ang Chinese envoy sa mainit na pagtanggap sa kanila ng PCG sa nasabing courtesy call. Ayon
Ayon sa ambasador, nagkaroon sila ng constructive discussion sa pagpapalakas pa ng partnership at cooperation sa pagitan ng kani-kanilang mga tauhan. Wika pa ng Chinese official, ang pagkakaibigan ng Pilipinas at ng China ay subok na sa mahabang panahon kahit sa mga pagkakataong may mga tumatamang trahedya. Samantala, hinimok naman ni Senator Christopher Bongo ang patuloy na aktibidad tungkol dun sa mga nasimulang programa ng Duterte administration, lalo na at papasok ng Marcos administration tungkol naman sa Balik Probinsya program ay dapat daw magpatuloy ito at kinakailangan na maisakatuparan pa rin yung para sa kapakinabangan ng ating mga kababayan. Ayon kay Senator Go, ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa na programa ay layunin na bigyan ng bagong pag-asa yung ating mga kababayan sakaling naisin ng mga ito na bumalik na sa kanilang lalawigan at mamuhay doon ng permanente. Umasa din si Senator Go na pag-iibayuhin ng susunod na administrasyon at implementasyon ng naturang programa. Ginawa ng mambabatas ang naturang pahayag kasunod rin huyan ng paghikayat ni Dr. Juan Antonio Perez III, ang pinuno ng Commission on Population Development o PAPCOM sa incoming administration na pag-aralan at i-evaluate ang pagpapatuloy ng naturang programa dahil makakatulong ito sa pagtataguyod ng isang inclusive economic development para sa buong bansa. Samantala naman, muling nagbabala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga driver at operator ng transport network companies sa pangongolekta ng labis na pamasahe sa mga pasahero. Sa isang statement, sinabi ng LTFRB na nakapagpadala na sila ng liham sa TNC hinggil sa complaints na ilang mga driver ang nagdedemand ng pamasahe na lagpas sa inaprubahan ng ahensya para sa Transport Network Vehicles o TNV. Base sa idinulog na anonymous complaint sa LTFRB, napag-alaman na umaabot sa 1,000 piso ang hinihinging pasahe ng TNC para sa one-way ride na tinatawag na priority boarding fee. Kaugnay nito ay nagsasagawa na ng investigasyon ng LTFRB sa naturang complaint. Base kasi sa fare structure, dapat na nasa 40 pesos lamang ang flag down rate para sa sedan type na may 15 pesos fare kada kilometro po yan at 2 pesos naman kada minuto na travel fare. Para naman sa mga premium na AUV o SUV, nasa 50 pesos ang flag down rate na mayroong 18 pesos per kilometer fare at 2 pesos na kada minuto naman na travel fare. Habang ang hatchback naman o subcompact type na TNVS ay mayroong 30 pesos na flag down rate na may 13 pesos po yan na kada kilometro na fare rate at 2 pesos na kada minuto na travel fare. Nagbabala sa maaaring consequences ang ahensya gaya na lamang ng fines at mga penalties kapag mahuli ang mga TNVS na magpapatong ng malaking singil sa pamasahe. Target ng LTFRB na magpakalat din ng mga mystery riders sa susunod na mga araw para masuri kung sumusunod nga ang mga operators at drivers ng TNCS at TNVS sa itinakdang fare structure at hinihikayat din ang publiko na gumagamit ng TNVS na i-report ang anumang mga irregularidad sa pamamagitan ng kanilang hotline number na 1342 o Facebook page. Bombo International News. Ngayong araw nga ang ika-100 araw mula nang mag-umpisa ang pananalakay ng Russia sa Ukraine habang nagpapatuloy pa rin ang pagkilos ng Russian forces sa Donbas region para masakop ang eastern Ukraine. Kasabay nito inanunsyo din ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na nasa 20% na ng kanilang teritoryo ang nasa kontrol ng puwersa ng Russia. Sinabi ni Zelensky na mula noong Pebrero 24, libo-libong mga tao na ang napatay at milyong individual ang napilitang lumikas kung saan dumaranas din ngayon ng matinding pag-atake mula sa mga Russian invaders ang eastern Ukraine kung saan naabot umano sa 100 Ukrainian soldiers ang napapatay kada araw. Tumitindi din ang labanan sa industrial hub ng Severodonetsk sa may Luhansk na bahagi yan ng Donbas region. Ang strategic city na ito ay key target para sa Russia kung saan 80 sa mga lugar ang kanilang
nila ng kontrolado. Subalit sa kabila naman nito ay nangako ang regional governor na si Sergei Gadey na patuloy na makikipaglaban ang Ukrainian forces hanggang sa dulo. Bombo Entertainment News. Update naman, ang actress na si Amber Heard hindi kayang bayaran ang mahigit $10 million na damages sa kanyang dating asawa na si Johnny Depp. Alamin sa chika yan ni Bombo Marlene Padiernos. Inamin ng aktres na si Amber Heard na hindi niya kakayanin na bayaran ang milyon-milyong dolyar na damages sa dating asawa na si Johnny Depp. Ito ay matapos ang naging pasya ng US jury na pagbayarin si Heard ng $15 million na compensatory at punitive damages sa kanyang dating asawa. Sa isang pahayag ay sinabi ng abogado ni Heard na si Attorney Elaine Wiedhoff na walang kakayanan ng aktres na bayaran ang naturang danyos at sa halip ay nais daw nito na umapila sa hatol ng mga hurado. Ayon pa sa abogado ni Heard, maraming mga bagay ang pinahintulutan sa korte na hindi dapat pinayagan una pa lamang na naging dahilan naman ng pagkarito ng jury. Ang nangyaring ito anya sa kaso ni Heard ay magsisilbing setback at posibleng maging dahilan na ma-discourage ang mga kababaihan na i-report ang anumang uri ng sexual harassment at abuse. Absolutely, and she has some excellent grounds for it. We even had tried to get the UK judgment in to dismiss his case because he already had his shot, and that's one of the issues, but also a number of the evidentiary issues. There was so much evidence that did not come in. At para sa Showbiz Chika, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa karagdagang pang showbiz balita, ang Filipina actress na si Dolly De Leon na ibinahagi sa Bombo Radio Star FM na hindi na niya inaasahang mananalo sa pinakamataas na award sa 2022 Cannes Film Festival. Meron niyang detalye pa ang Star FM Baguio. Dumadami pa ang humahanga sa Pilipina actress na si Dolly De Leon matapos manalo ng pinakamataas na award sa 2022 Cannes Film Festival sa France na Palme d'Or ang kanilang pelikula na Triangle of Sadness, kung saan binigyan pa sila ng 8-minute standing ovation dahil sa magaling na pag-arte ni De Leon. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod sa Pinay actress Dolly De Leon, sinabi niyang labis siyang masaya sa panalo ng kanilang pelikula, kung saan first time niyang naranasan manalo ng pinakamataas na award sa Cannes Festival. First time ko pumunta sa Cannes, first time ko mag-attend ng Festival de Cannes. Lahat first time, pati yung pagnood ko ng pelikula, first time doon mismo sa premiere namin. So maraming first itong huling nangyari sa akin. Sobrang hindi ko ina-expect talaga, surprise ako. Matapos ang success ng kanilang pelikula, naging matunog pa ang pangalan ni De Leon sa international scene, kung saan nakikita siya bilang frontrunner sa 2023 Academy Awards para sa Best Supporting Actress category, kasama ng kanyang co-star na si Harrelson na nakatanggap naman ng 3 Oscar nominations. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Muli narito ang ating mga headlines. Sa sports news, NBA updates natin kanina. Unang salpukan ng Warriors at Celtics naging matindi at nagtapos sa panalo ng Celtics sa score na 120 kontra sa 108 lamang ng nasa home court pa man din na Golden State Warriors. Ang entablado para sa First Family at VIP tatayo na ng DPWH sa Rapuyan ng National Museum para sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. At PNP tukoy na raw yung pagkakakilanlan ng suspect na nasa likod ng bomb attack sa Isabela City, Basilan. At sa international news, si US President Joe Biden umapila sa US Congress na ipagbawal na ang assault weapons kasunod ng mga kaso ng pamamaril. 20% naman ang teritoryo ng Ukraine nasa kontrol na raw ng Russian invaders kasabay ng pagmarka ng ika-100 araw ng pagsalakay ng Russian forces ayon sa presidente ng Ukraine. At sa showbiz balita, Amber Heard hindi kayang bayaran ng mahigit 10 milyong dolyar na damages sa kanyang dating asawa na si Johnny Depp. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaari mag-log on sa www.bomboradio.com. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo!
32 minutos na nakaligid sa tag ng alas 12. Mag-ulan yun matian ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik Banwa, kaupo naton si Vice Mayor Elcid Familiaran. Istorya naton ining may kantanan sa Coliseum. Ganoon na sugura na ini, pero may ara nga plano nga i-repurpose ang budget para sa pagpatindog sa Coliseum. Tanaw naton kung ano ang posibilidad sini. Kag subuman, pag-istorya naton Banwa, ang ini may kantanan sa Truth Commission, nga daw tukuron, abisang nga daw amo ni ang pagatukuron sang incoming administration para nga pang natanawon ang gina-konsiderar nga mga anomaluso nga mga transaksyon sa previous administration. Sige, so initanan aton nga paghambalan pagkalikid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo?
kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalamanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag Pabalik na mga kabyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan, bumbuanay sa udto. 11 minutos na bilin kag magadangan kita sa tag ng alauna. This time mga kabyanan, maging kaupo naton sa piyak nga linya si Vice Mayor Elcid Familiaran. Kaysa na siling ko na pag-istoryahan naton ang ining may kantanan sa kunanong palabuton sa Bacolod Coliseum sa siling bagong administration. Madayon gibala ining Coliseum or mabutang na lang gijabi sa ginasiling mabutang na lang sa limot. No? Although nga sa nagligad ang nangin issue sa nadiri ang ang pag-istoryahan, ang pag-prioritize sa pila ka mga proyekto ang ginadebate sa itong imbis magpatugod sa Coliseum, mapatugod na lang sa ospital. Pero tiara naman ang ospital, inuga patindog naman ang ospital. Kag inang hospital nga patindog banwa santo niya sa kasuguan nga nagamando nga ipatindog niya yung hospital kag na national government gani ang magagasto sinadira. Ang hospital nga pagkakabigo naton nga Bacolod General Hospital. So tidawara naman do may ang sakon abi kung ilainon ta naman ang project okay man na siya. Pero tinabudgetan na ina siya kag nasugura na daw kalang-alang na siguro nga kung magsiling pa kita nga i-prioritize nato ang Coliseum. Actually sa Bago may Coliseum man, sa Victorias may Coliseum man gani. Ang Bacolod na lang wala sa Coliseum. Anyway, titanawon nato na kung ano ang wisdom no sa new administration sa bahin sining ginapatindog nga Coliseum diri sa syudad sa Bacolod. Kaga subuman, pag-istorya naton ining ginaduso nga kinalan may aras ang Truth Commission
no nga amo ang mag-usisa sa sining ginaaligar nga mga anomalya sa nagligad nga administration. Di daw mo man kasami nagkatabo basta magkambyo kan administration. Hala usisaon tong nagligad nga administration. Kay ginaaligar nga may mga anomalya. Tining mga ining nagkatabo. Halimbawa ako sumo nagpausisa. Pagkadason ako naman usisaon kung lain naman administration. Daw gasigi-sigit yung tiyog lang. Ti imbes nga ang concentration naton ang pag-alaga dayon sa katawan, tin magsagad pataya sangit sa investigation. Itugyan naton sa ombudsman. Mayroon man sa office of the ombudsman nga amo ang mag-usisa sinadra. Okay, sa piya kalinya, manginakaw po naton ang aton Vice Mayor sa Siyudad sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, mayong udto. Bumbo Daniel, mayong udto dira sa imong viewers and listeners. Aha. Antes ang tanan, congratulations. Sumula ko mag-congratulate kay bago lang ko naka-interview naman liwat sa imo. Asa imo nga pagdaog liwat bilang Vice Mayor, last term mo na ni si subong termino Vice? Yes, this is my third and last term. Okay. Oo, so bali na uyunan kagid sa mga katawhan kay basta gani nga makalabot gid sa last term o third term. Tibot sing ganon yang nangin mayo ang performance. Anyway, ang aton nga pag-istoryahan subong ang may kantanan sa Bacolod Coliseum. Kay halin pa man sa pagsugod kay ginproponer ining Coliseum nangin na kontrobersyal na. Kay damo hesitant, damo gusto nga punggan ini kay kumo nga sunod sila nga mapatindog ya sang Coliseum kag imbes magpatindog Coliseum kundi hospital lang ipatindog. O galing ti daw ara naman yung subo ang hospital. Inong patindog naman kag may budget na gidya nga na party ni sir para sa Coliseum. May aras ang plano subong nga i-repurpose ang budget nga imbes nga sa Coliseum basi may lain nga pagkakantuan. Sa imo nga pagtan-aw Vice, posible ini? Well, ako personally, no, kasi presiding officer lang ang Vice Mayor Bumbo Daniel. Oo. But ako wala gid problema na respetohon ko yung mga priorities ng bagong administrasyon. Okay. Or even the administration, the present administration. So kung if allowed by law, on the part ng sanggunian niya, kung magsulod ang amon niya participation, ang ratification mo lang niya approval, ang ratification mo lang sang kontrata mo between the executive and the contractor. And in the case ng Coliseum, dala ang bank kay ang pag-construct ng Coliseum through loan mo. So, kung wala iya problema sa tatlo ka ahensya, kag may masulod yung kontrata sa sanggunian, hindi man po actually ka-preempt iya siyang desisyon sa sanggunian, di pagatunan ina iya siyang konseho, Bumbo Daniel. Okay, pero hindi ba nga ang ining pagpatindog sa Coliseum ginaprubahan ini sang sanggunian? So, butsing ganon nga kung i-cancel abi nga hindi na ni pagdayunon, aprubahan man niliwat sang council. Well, it's up to the executive. Suliton ta kung allowed by law, kung magsugot ng kontraktor, kung magsugot ang bangko, di kami mahulat man lang sa sanggunian. Okay. O sige. Pero may ideya ka, Vice, kung pila na ka-porsyento ang kaysa akong pagkaintindi sa mga reports nga nabato na Mondri, may nagasiling nga daw mga 31% na sa Coliseum ang naobra? Wala gid ko idea po Daniel kay kita tada sa layo may continuing nga construction dira pero as to sa pacing or as to sa percentage kung pila na ka-porsyento ang natapos, wala gid ko idea. Why gid ko da katlaw visit nga lugar. Okay. Pero ang kontraktor may argin siya kinamatarong tanan mo, no? Pwede man ang kontraktor siguro nga magpamalibad ka magsinsya nga tikon magamo sina ma-breach of contract kamo kay ang kontrata mo na tapos liwaton ang kontrata hindi ayan amo na ang kaso nga matabo Vice. Wala gid ko idea po Daniel. So suliton ko it's between the executive, the contractor.
Di normally bangko yati kung as long yung bayaran mo man lang ko ti wala man iya problema no. Aha. So kami suliton ko ti mahulat yung sanggunian sang kung may ara da yang nga contract nga magsulod sa amon. So pagatunan ina isang konseho. Okay sa bangko ya way naman problema. Amo nang siling mo bagulang nga kung bayaran man lang sa syudad sa makulod ang loan, way man na problema kang concern man lang sa bangko nga mabayaran sila mo. Kag na-release naman ang kwarta. Ang isa na lang gid nga dapat i-consider ang contractor kay awarded na ni siya kay contractor. Anyway, kung halimbawa kay ginaduso gid man subong nga basi imbis nga igasto dang kwarta sa Coliseum, basi lain na lang paggagastuhan. Most probably kung lain ang paggagastuhan di nga proyekto abi ibutang Vice. Wala ko idea, Bumbo Daniel, sa incoming administration kung diin nila na butang ang pundo. Okay. Kaya magsiling ka nga i-repurpose, daw ibanan mo lang budget, let's say kung hardwood ka da, gamiton mo lang kuan hindi hardwood, no? Ang mga materials ang gamiton mo lang or paggamayan mo or hindi mo siya pag-i-furnish or hindi mo siya pag-i-finishing para makasave ka bala. So hulaton ta Bumbo Daniel ang mga development sa proposal. So iton ko ang sanggunian niya maulat lang kami kunan ng mo gani no, pero ang I mean kung i-repurpose sina kag daw but singanon abi do tipidon ang pag construct sa nasambit nga building. But singanon nga nakita nila nga kung himuon ni dako-dako pa man nga pundo ang makuha dira. Wala gid ko idea Bumbo Daniel sa ila plano or pag-istorya sa mga engineers dira Oo. Okay. Sige. Pero sa subong way pa man na istoryahan abi mo no ang kwan ang kung ano ang paggagastuhan pag isang syudad. Unless nga may ara gid sang emergency siguro nga dapat paggagastuhan kay dapat i-prioritize nga masiling niya ti way na tasang pundo imbes nga ining 800 million nga pundo ni para sa Coliseum mo buhinan tani bi paano tigayon nila nga imbes nga mangin 800 million may lang 600 daw na abi nga sistema. Daw mo nang akon understanding Bumbo Daniel. Kaya halimbawa, ambe may mga fountain dati dulaon na lang di ba? Ang kwan lang ginabi, ang importante nga tikara nagmagilang na makatindog lang siya. Halimbawa kung imbis nga example lang niya, imbis nga granites ang isalog mo na lang tiles daw ng sistema. Pwede. Or basi di ba para sa ibanda way lang pinta, di ba? Way ko kabalo Bumbo Daniel. Okay, sige. Ayo. Sige lang way pa man no. Ina ginaplanuhan pa man lang kag depende na sa president o kung sa sunod nga administration kag ikaw ya bilang vice mayor tila man imong function sa sanggunian ka man ya kag sa lawmaking body ka man ya no. Kag pero may ara magyapon sa kwan. May ara magyapon kay tiyang tanan nga mga proyekto magi magyapon sa inyo mo. Kag sa approval sa sagud ang panlunsod. Ay ining saylo kita vice sa sining Truth Commission. Ngilo ginaduso gid subong sang I just don't know kung ini ang kagustuhan gid sang incoming mayor or basi kagustuhan sang pila ka mga alipures nga rada sa nagapalibot nga ginaduso gid ang Truth Commission para kuno investigaran ang mga ginaligar nga mga anomaluso nga transaksyon sang outgoing administration vice. Anong paglantaw mo sini? Well, ako ya suliton ko naman sa ari kami sang gunian so kung may mga itop sila da nga organization nga mag-audit or mag-check sa mga expenditures sang outgoing administration. So, let's welcome that Bumbo Daniel. Only that nga after siguro kung nakitaan sila that nga mga diferensya pasaka sila da sa ombudsman or
sa COA. So, i-welcome tayo na Bombo Daniel ng mga developments. Aha. Okay. Sige. So, wala man siguro ng problema. Although nga, bisan hindi na mag-create sang Truth Commission, may man sang Truth Commission, yapon nga mo ng ombudsman nga mag-ausisa sa kung ano mga ginaaligar nga mga malusong nga mga transaksyon kag corruption sa gobyerno, Vice? Commission on Audit, Bombo Daniel. Commission on Audit, oo. Pwede ka ka-request. Kaya siya man na nagakuan gali, yes, Commission on Audit, Pwede ka ka-request sa COA. base silang findings, amo na pagpasaka kaso sa ombudsman. Correct. Oo. Di karon daw nagdubli na karon kay may ara na sang COA, pero base ma-create sang sini nga komisyon para nga magabulig sa COA para mapahapos ang trabaho sang COA, Vice. Pwede Bombo Daniel. Okay. Sige. So far sa subong Vice, ano ang imong expectation, no? Ipamangkot ko na lang ni ano ang imong expectation sa sining next administration sa idalom abi ni Mayor Albi Benitez, considering ikaw sang nagligad ng eleksyon, lain yang imo grupo under kaya sa kay Mayor Bing Leonardia, pero wala makaswerte si Mayor Bing nga nakabalik bilang city mayor kag magabulo si Albi Benitez. Ano ang imo nga paglantaw sini sa working relationship ninyo, Mayor and Vice Mayor, sir? Well, ako yung Bombo Daniel, I can work with anybody. And that ang sanggunian is a separate body. Okay. It's a legislative body. So, suliton ko hindi ko kaya ka-preempt siyang decision permission sang gunian. Okay, that nga we will, on the part sang minority, we will cooperate and support the programs of the executive. Kung kaayuhan man lang siyang pumuluyo. Kagina, Bombo Daniel, tinagkuhan kami na fellowship of me with councilors Alice Pino and former Vice Mayor Tadi Zaison. Okay. Nag-discuss ko siyang possible nga mga amon aktibidades sa palabuton nga pagpungko siyang new set of sanggunian members, no? So, we discuss ang possible committee assignments. So, ma-focus na lang kami before sang amon first session. Okay. July 6 bala mo. Oo, so before sinada, ma-focus kami siguro basit sa 4 or 3. So, that mabalaan na siyang minoriya ang nabilin ng mga committees for them to chair, no? So the tradition and practice ang mayoriya ang nagapili sa mga committees. Mabilin dira ti makadto na sa minority. Only that nga ti under our rules or internal rules and regulations, kada konsehal dapat may ara siya at least 2 committees nga ginapungkuan or siyang chair. Only that Bombo Daniel may sa first session amon may adoption kami mo siyang amon internal rules. Only that na subject na siya sa amendments within 90 days, no? So amo ina ang gindiskusyon sang kagina ng coffee kami. 1 hour and a half man lang. Then I will meet them, all of them, sa noon of June 30, no? When they assume their function, no, sa ila opisina, I will be there to welcome them. Okay, may aras ang posibilidad dayan, Vice, nga ang mga re-elected city councilors ang maka-retain sa ila sining chairmanship? Posible, Bombo Daniel. Mga veteran ng councilors ang
from the incoming new majority team, no? Except ang kay Councilor-elect Taddy Zaison and Jason Villarosa. The rest are comebacking councilors. Oo. Okay. So, bali, basi may tendency man nga kung natong ginauyatan sa tunya nga komitiba, mo mabalik naman siya. Pwede man, possible na. Okay. Pero ti subong sa isa imo yang part vice way kaya sang hesitation, no? Do okay man lang hindi sila mo gina, maka-work ka man lang niya bisan sido. Basta ya para sa common good sang katawan siguro? Yes, mumuna dyan. Ante, kagang ako niyang role I can only break a tie. Oh. So, tawhay ko ya. I cannot even participate sa deliberation unless nga i-yield ko ang floor to participate. So, and I know all of them except ang kay Councilor-elect Vladi and Jason. The rest sila except ang kay Councilor Flor, no? I kami ko deny, pero I know her. Kapitan ko, isa kami kapartido sa una. Si Councilor Calao, na upod ko man. Si Jason, actually, ay kilala kong father, kilala ko ang lolo. And hindi mo naman ni mabindihan kasi nakaagi man ni at present, SK chair ni sang sumag and may member na nato siyang legislative body siyang barangay sumag. So I don't see any problem working with them. Sige. So ti mayo man, no? Kag ginapabot na to na nga mangin mayo pagid ang panabuton sa siyudad sa Bacolod. So sining may mga nagduga nga mga bag-o nga mga opisyalis diri sa siyudad sa Bacolod. Vice, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Yes, Bombo Daniel, thank you man. More power sa imong program dira. Again, mayong hapon. Si Vice Mayor Elcid Familiaran, no, ang aton nga Vice Mayor diri sa siyudad sa Bacolod. Ang last term niya na subong, ika-3 niya na nga termino bilang vice alkalde sa siyudad sa Bacolod. 9 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapunubo Pabalik ang sa bugat. ating pagpakalaga diri sa palatuntunan na Bumbuan na Isoto 21 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12 o kung alauna. This time ko ano to ng report ni Bumbo Gracelyn Lubaton, ini may kantanan sa pagnubo sang pagnubo mga kabanan sang turismo do na halitan gid ang turismo sa Banwa sang Salvador Benedicto. Kung sunod pa sa kay Mayor Marcelin de la Cruz, isa sa mga rason diri amo ang pagsaka sang presyo sang gatong kadamo sa mga motorista, kadamo sa mga kasami nagbisita sa Salvador Benedicto ang wala na magsalaka subong matapos daw hindi na magwanta ang kamahal sang gatong per liter. Yari ang report sa Piyak Kalinya, Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Go ahead. Before sang gaistorya sa turismo, ang isa di ka suspetsado sa shooting incident no nagluntad sang nagligad nga gabi sa barangay Sumag, Bamudan ang nadakpan na kagasubong gina-file na siya sang kaso sa 2 counts of frustrated murder. Okay. Bamudan. No kag ini siya nadakpan sa syudad ya sang Himamaylan. Aha. Sa Purok Stress, Barangay 4, Poblasyon, Ciudad Himamaylan, mga more or less 4 kilometro away no sa Himamaylan City Police Station. Ining suspect amo si Ronel Ray Castillo. Ronel Ray Castillo, nag-edad sang 50, kag ini siya ang driver o salesman sa 4AS Furniture, kag residente sang Pedrosa Subdivision, Barangay Alihis, Siyudad sang Bacolod. So Bamudan sang June 1, no? Sang gabi nga ini, sang June 1, mga 10:20 natabo ang shooting incident. So diin nagresulta sa duwa ka mga pirason nga lalaki ini Sanday Michael Jupeta, kag ining si Jemar Berha. Ini sila nga duwa ang residente no sang barangay Sumag upo ng isa no si Jemar sa barangay Kabog. Kag duwa ni sila nagaobra dira malapit sa area kung di nagluntad ang shooting incident. So aton na i-remind no aton sining mga pagpalamati nga ang duwa nga ini Bamudan do na collateral ang balas do nadalahig sa kaakig sang suspect kay may away ini sila sang iya nga asawa. No, kag ang parente sang asawa Bamudan ara da sa barangay Sumag, no, may business dira. Kag pangakig ining suspect yo kay first daan nag-away sa asawa, termining ginaaway iya asawa kag nag-advise no ang mga parente sang asawa nga mapulitan sa kawayan. Isa sa mga nag-advise Bamudan ang muni ang tag-iya sang furniture nga malapit dira sa area kun na nagduntan shooting incident. Dason ang suspect naakig siya ginsulong ito ang parente sang iya asawa no kag away bala no pero kay gintunggan siya nagpalupok ni siya Bamudan kag naigo amo ni ang duha ka mga biktima susubong ari ni siya sa Hall of Justice no kaupod ang duha ka biktima kay ang igo malang sito minor malang no duha kag kaupod man ang witness wala in-file siya kaso sa 2 counts of murder samtang sa syudad sa Himamaylan frustrated murder Bamudan. Okay. Samtang sa syudad sa Himamaylan, kaya dito siya nadakpan, no? Ang iya sining nga violation, kinakuhaan siya sang armas, no? Violation of Republic Act 10591 of legal possession of firearms and ammunition and BP 881 OEC as amended by 7166 to COMELEC Resolution number 10728, no? Amo na iya nga kaso sa Himamaylan. So karon, i-return na to siya sa Himamaylan City Police Station para dito naman pagatigayunan no sang inquest o for filing sang ining kaso no dito sa Himamaylan, Bamudan. So tapos di ang pag-file siya sa kaso diri sa Bacolod City, Hall of Justice. So karon bantayan ina ma-transfer ko siya sa syudad sang Himamaylan.
So, ang ining suspect nga si Ronel Ray Castillo Combodan ang nagapangatubang sa masobra duwa ka mga kaso. Combodan, pamatian ta ang pahayag ni Police Captain Romulo Gipilango danay no ang Deputy Chief of Police sa Nuevo City Police Station. Nalagyo dito sa area ang suspetsado, then may nagtip sa amon nga puno na mataan diri ang suspetsado sa amon. Oo. Then nag-coordinate kami sa Station 9 para ma-identify ang suspetsado kag ma-verify ang iya nga itsura. After naman makuha kag ma-confirm nga ang iya nga identity, nag-coordinate kami kag nagplano para ma-conduct ang pursuit operation. Oo. Sa diin siya na dakpan nga lugar? Nadakpan sa area, ma'am, sa balay sang iya pa kaysa diri sa may Purok 3 sa Barangay 4 sa Himamaylan. So ano ang mga nakuha sa iya, Captain? Nakuhaan sa namon, ma'am, sang kalibre 38 nga may mga bala, ma'am. Oo. Ako ningin gamit just sa baglot ha sa victim. Hindi, ma'am, balila ini sa nga kalibre compare sa naging gamit sa Bacolod. Oo. Okay. Kaya ang suspetsado, ni ma'am daw medyo marikot pa mensaron. Alin sa Bacolod, nagilis sa bayo, nagilis sa armas, yung nagilis sa motor. Oo, malikot kami saron. Oo. Okay. Taga Bacolod, gina siya gali originally. Oo, ma'am, sa Pedro sa Alihis. So, aning suspect, may upod pag ini siya sa that night na natabo ang shooting sa Barangay Tumaan. Sana, wala, ma'am, sa nadakpan naman, wala siya lang isa. Siya lang isa. I mean, sa nagtiro, nasa duwa, siya lang isa natiro, tapos sinakpan siya lang isa. Oo, bali siya lang ito, ma'am. Okay. So, ano ni ang iyang, sir, may ano ni siya, may record ni siya. Pagit. Wala lang kami ka-verify sa record niya, ma'am, sa Bacolod. Oo. Kaya ang sa amon this area, nagfollow up lang kami sa report sa sa Bacolod. Kasi pag nakomute sa iya, nagbato pa rin siya. Wala, sa Kaluoy, ma'am, wala naman sa nagbato, kay naunahan man sa namon. Ano ang mga kaso nga pag-aatubangon niya, sir? Diri sa amon, ma'am, sa Himamaylan, magapangatubang sa kaso, in violation sa Republic Act nga 10591, kaangot man sini, ang violation niya sa Pumiligan ba naton. Sa Himamaylan lang na, mama, kaya may separate pagin sa nga kaso sa Bacolod. Kung yung frustrated murder. Oo. Sa subong, diin siya nakahuna. Baliara sa subong sa Bacolod, sa Station 9, ma'am. Kaya after sa na-booking diri sa amon, gin-turnover sa Station 9. Mabadan. So, amo naman to yan ang bayan sa Himamaylan City Station. Samtang, ari Bambudan, pamatian, ta naman ang hepe sa Police Station 9, Major Jun Geneva. Update na ito subong, no? Sa akong investigator of kay local witnesses, ato sila subong sa Bureau of Justice para mag-file sila sa inquest na filing against ato na suspect for the crime of frustrated murder, no? Two counts. So, ang Himamaylan PNP at tumatasabong? Wala sila dito actually. Right after ma-file natin dili ang frustrated murder, and i-return natin siya sa Himamaylan or either pick up on Manila dili for another filing of violation of Republic Act 591. Okay. So, siya lang yung isa ang suspect, sir, no? Yes, kay according siya man ang ilang nagsakay sa motor. Ano kung ganing motibo yan, sir? Grudge niya sa? Well, as of this time, di man natin siya makuhaan kung ano bilang rason. In fact, ginadinaya man nga nagulong. Pero sa ato na nakita ang kulor, still dito kita Japon dito nga ining mga biktima niya doon napakumpanya lang sa isang kakigya. Hindi ko sa away-away nila sa iyang partner o asawa. Bumag Reyes. Yes, Kumadan.
kuan lang gito ang mga naslabato way gito ka namo-namo. Amo gid gani ba mo dan kay ang duha nga ini, no, malapit gid ra obra, ang isa sa kanderya, ang isa sa furniture shop, no. So wala gid ka namo-namo, wa mo dan sila ang naukpan. Sige. So pamadan, amo nang mga report, no, nga nagikan sa patrol ini si Bombog. Ang sa kwanto ya ang sa Salvador Benedicto. Sa pamadan, ang pag-estra nato ng turismo kay tungod nga matapos naman, no, natapos na ang summer season, di amo ginaya nga tiyempo, madamo gid sa mga nagkakaladto sa mga manami nga lugar, sa mga people spots diri, no, especially diri sa Negros Occidental kag sa Salvador Benedicto. So, pamadan Alam mo, Bumbog Grace, ang Salvador Benedicto, ang summer capital sa Negros. Yes, pamadan summer capital sa Negros. Doa ka ngayon siya pamadan sa Baguio. Kung Baguio siya sa Negros Occidental, no? Baguio City. Pero kay Banwa lang ini siya, no? Pero ang ini nga Banwa, hindi giniya madula sa listahan sang aton sa nga mga kauturan kay tungod sa may ara Ilang tourist destination. Yes, madamo sa mga tourist destination kag mga kapihan wala kay kita nga mga Pinoy wala bang bodan maliban lang sa akon plainom ni kape, no? So nagnubo ang ila sining nga kita unexpected sa summer season nagnubo tungod sa pagtaas sa presyo sang fuel bombodan kay ang ginakabi nila nga strength, no, ang mga riders pala nagapadulong kada weekend, no, sa Salvador Benedicto para mga pidira kag ang mga vendors dira, no, kag mga kapihan mamudan sa ila man balaga panawag kakuha man, no, sang ila nga income, no, kay tungod madamo ginasalayang ang mga riders ang gakadto dira sa amo nga banwa. So according kay Mayor Marcelin de la Cruz Bongodan, ang Salvador Benedicto may ara more or less 200 ka mga lalagawan, no, kon mga destinasyon dira nga maka-enjoy ka gid. So sining summer season kasubo, no, gamay ang aton sining alkalde kay tungod ng nubo kay compare mo sa nigad yung mga tuig yung bisan na except lang, no, sa duha ka tuig nga may ara sang COVID-19 mamudan. Actually wala tayong expect kay tungod nga nag-list naman ang aton sining alert level status. So may ara nga mga lastaran nira o kung mga resort, no, mamudan nga ginakadtuan Japon sa mga utod pa, especially kadamo man sa mga occasions wala mga graduation nga occasion, no, nagapabook na sila. Pero ang nagapadamo gid sa mga sakita sang Salvador Benedicto when it comes to tourism, amo ang mga riders. Kasi pabalaba mo dan kung may motor ka lang yung bakod, makakadto kayo sa madamo nga lugar, malawig nga lugar, especially mga Mountainous area, Bombodan. Okay. So, amo na siya, no, ang ila subong status. Well, ton nga pangamuyo na lang mamudan nga sini nga rainy season hindi na magdugang sang pagnubo kay tungod nga ang mga tao dira ang manaang mostly ginakwaan sang ilang source of income mamudan. Mamudan pamatian ta ang kahayag ni Mayor Marcelin de la Cruz, ang mayor sang Salvador Benedicto. Ang sitwasyon bala sa Don Salvador Benedicto actually epekto ini sang grabe nga pagsaka sang presyo sang gatong, sang gasolina most especially, no, kay both man pati man sa crudo, no. Nang epekto sini jutay na mga riders na kadto sa Banwa, especially kon weekends kay siyempre budget maning mga riders naton kalabanan kag imbis ka daw kada weekend siguro mayon din sila makabisita sa Don Salvador once a month or twice a month. Same with other potential na mga kliyente or guests, no, nagakadto on weekend mo, especially families on weekends. More or less napektuhan gid kami. I mean actually napektuhan gid kami, no, jutay gid bangod sini nga rason diagnosis. Okay. With the fact nga na-lift na kita sa aton nga alert status sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, bisang tanan o kung sang kalabanan, Mayor, nagtaas-taas ang inyong kita, dira?
kadako gid sa epekto Ghislaine, no? Kadako gid siyempre ang kada pamilya kag tanan bangod ginapaminsar man nila ang igatong sa ilang mga salakyan. Tiga paminsar gina sila duwa-duwa gid kung makadto pa sa Don Salvador kay siyempre may distansya man nga mga 47 kilometros from Bacolod City so siyempre gapaminsar man sila kag akong sa budget sang kada individual kag pamilya ang pagtughong no sa mga kasalakyan. Oo. Pero ang inyo dira nga mga lalagawan, ang ang entrance o kung mga accommodation, barato man lang. Ang wala man lang saka, Mayor. Una, no problem gid kay in fact sige gyapon sa makasarang-sarang nga may below budget. Honestly, ang mga accommodations naton is hindi man gid amo nakapiktado sa rason kay bisan ako mismo personal gani kung may mga bisita ko pag hingagawon ko nga mapabook hindi na ko kapabook mo especially kung weekends kay punuan gid no punuan gid siguro ang lead siguro sa Don Salvador siguro kung mapabook ka weekend siguro mga 2 pa ka bulan nga sunod ang makabook ikaw no so damo gyapon ang accommodation galing kit siyempre siguro tan-awon tay ni iniguro may mga below budget na niya nga mga individual kag pamilya siguro nga o kon grupo sa pagtililipon kag ini siguro masarangan nila apang ining mga rides kag nagkuan obserbaran namon do jutay gid kadako gid sa niniban sa mga rides most especially ang mga cafes naton no nga mga may mga suki nga mga riders sila gini ang daw napektuhan gid apang ang aton mga resorts nga may mga accommodations daw minimal kay tungod gid siguro summer man hindi ibitar no nag-graduate man may dayon man ang mga face to face nga mga graduations 34 families daw ginbudgetan ginaguro nila so that's why may mga punuan gyapon ng accommodations kag may mga schedules man nga mga kasal kag iban pa nga mga celebration occasionally lang no yes so pero puno gyapon gawan ako happy ko na puno ang mga accommodations dahil kay ko maglibot-libot ikaw sa mga lugar ang mga riders sa highway jutay kumpara before no so bulo barato pa ang gatong naton dako gid nga bulig ang mga riders sa highway yes sila ni gabuhi sa mga magagmay naton nga mga kapihan mga magagmay naton nga mga vendors no dako gid nga bulig na sila kay in fact daga-compose na sila no less than 50% of our tourism on weekends no so kanugon gid look forward kita nga magbulubarato na ang gatong gani man Mayor so ang Mayor ang dira sa banwa mo pila ang mga gidaya lalagawan akadamo lang gid siguro actually may mga ara na kami na sa 200 plus no kalatuan kay pinangadatubo nga mga gagmay nga mga kapihan kag ang mga lokal naton nga pumuluyo nga nakabenepisyo sa programa sang Sustainable Livelihood Program sa haling sa DSWD kag iban ka mga assistance no halin sa gobyerno nasyonal kag lokal gina-encourage sila namon nga magtukod man sang ila man nga magagmay nga mga negosyo may ara man kag tapos gatubo man ang mga ang mga investors nga halin sa gwa nga mapatindog sa rest house tapos ginaparentahan man nila so kadamo man ongoing sige ang ang development sa banwa sang Don Salvador Benedicto when it comes to tourism problem ta wala naman niya dira tanan-tanan sulod dira may fully vaccinated okay fortunately wala na kami sang bagong kaso masulod na kami mga mara na kami sa 3 bulan so wala na gid sang kaso so wala na gid tagaan talupangod kabay nga sa maabot nga administrasyon na bag-o kabay nga ma-list ning mga kwani mga alert levels kag tanan pero galing hindi kita ka hatag kumpiyansa gyapon kasi ara gyapon ang COVID-19 virus no subong man sa ang concern lang namon sa banwa namon ang vaccinations kag may mga schedule kami gyapon ng mga vaccinations kag may mga pa due time kami nga hatag ng mga assistance para lang nga mainganyo ang aton mga
kulang pa kag wala pa nakapabakuna. Well, sa tanan no, sa mga kasimanong ako sa Banwa San Don Salvador Benedicto, ang aton turismo manumbalik gid sa insakto, labi na gid kung tanan nakababakuna na, no? Palihog hindi magkahadlok sang bakuna kay kadamo pagyapon sa aton mga kauturan sa aton banwa nga wala pa makababakuna. Palihog may paryente kita buligan naton ang isa kag isa isang sini nga bakuna kay kadamo gyapon ang wala nagpabakuna. Kag ini ang bakuna pinakamabakod naton nga depensa sa aton lawas, no, sa aton pamilya, sa aton komunidad, sa aton barangay, sa aton banwa, no. Gabay pa nga matapos ang tuig ini malapot naton, no, mahimo 100% kita sa Banwa San Don Salvador Benedicto sa bakuna. Okay. Mo Grace? Mambo Dan, ang Mayo pa siguro malagaw ako dito. Hati, oo. Marami to ilagaw. Sige. Oo, nadumduman ko man nga may Pabulbog nag-trip planting kami to sang una, EBP. May sa unhan to nga bukid, lay ining sa piyak naman nga bukid, ba hindi daw ga bukid-bukid dada mo daw bukid-bukid, beto to balay nga daw galaw-lao mo na ho. Dugay-dugay ang tao may ginakbat na nga langka. Wow, Sus, dugay-dugay ginatag na to sa gindaho na sa akong langka. Siya ang ginamon niya nga ari ka di sa kwan nga upod sa tree planting siya ari imo langka o base nagapamati diya sa subong way ko gito malipatan ng imo nga langka mo sa subong mo. Tamo dali sila sa bumbo sa Don Salvador Benedicto. So imagine mo na ko do namot ko nga naluoy ko sa nalipat na ko to sa ngalan niya mo nagapamati na sa subong nga daw nalipay ko nga nahamot nga daw naluoy nga mataklad pa siya mo, ginatanaw lang namon mo, nagapananom kami to kahoy, ginatanaw lang namon to sa unan. Nga may isa to kabalay, nga may puno sa langka. Nga dugay-dugay, kinuha niya na langka nga kapaningamot. Ginpasaan niya saka pa ibabaw sa gintamdan namon sa mga kahoy. Grabe man pangabudlay niya kapasaan sang langka para lang maduhol mo. Salamat gid sa liwat. Ate mo Dan, dapat ka gid sa iya, kayong kalimtan sa, dapat tulong sa kalimtan. Amo gani man sige. Anyway, ang Salvador Benedicto namin ang lugar mabugnaw ina siya. Yes. Kaya muna naganing halit ang pagsaka sa presyo sang gatong nga daw ang mga nagamotor la. Kada damo na talaga kinadto kada weekend do nagjutay subong kay ti mano kada imo yang ang litro sang gasolina subong tag 75 pesos. Yes, mo Dan. Kag hindi lang na ang driver no sa motor ang gakadto da kundi ila man nga mga sweethearts nila. Oh. Ti kaga kun ikaw man may ang imong nga dalon nga salakyan, may ara kadabi auto or four wheel sabi mo salakyan. Ti ako magyapon gasto mo sa gasolina, imagine mo na kun halimbawa karon pulo ka litrong imong gaston ti times 75 750 man ang imong gaston sa gasolina lang. Yan, mo Dan. Pero kay namin mga feeling no nga makarelax ka pero kasakit man pagbalik mo sa imo puloyan nga kadako sang gas. Pero way man akon imo gin preparahan nga mga amo na nga panglingaw-lingaw dapat preparahan mo gid may masibing-sibings ka ginagmay kag magsaka dito ay problema. Ate wala gid problema pa basta maka-enjoy. Dati subong kung kulang pa, supot-supot na yan. Mga parisinyo abi kung may maghagad ay kunti di way magro problema da. Wala gid mo dan problema kay single man kita yan. Di mo gani. Ay, magsingabi nga si Pons mga agad sa imo, ti way mo problema da. Sige. Sige, mo Dan. Para sa papangalagad sa bombohanay sa Udto, ini si Bombo Grace din Lubato naga-report para sa bansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton. 44 minutos sa kaligan sa tag ng alauna. Ay nga gawon ko na ng report ni Bumbuan na Sindo Sorilla. Ina may kantanan sa daw ka kwan gini daw malawig-lawig gini nga brown out no ang matabo sa Domingo nga daw. Ano ini nga mga area ang apektado sa brown out. Ipay balon na naton gaan sa aton nga mga kauturan para magka-preparar na ini sila no. Magka-preparar ng mga utod naton nga may mga alternatibo nga paghimuon or din sila ano lang ilang option abi kung bilungan daw may brownout kag may lang tani ko nagaulan-ulan lang kay hindi masyado kainit ang aton nga puloy-an kung natupa ka sa housing nga naginikit-ikit lang balay nga daw hindi man gani makasulod ang hangin kag perti kay tagiti ang init sa adlaw
At ilaban-laban, pertigid ka, dubang kiling siguro ka, lagko imo balhas. Kung nakasasulod si mo balay kag brownout, nga wala sang electric fan nga mag-andar. So yari ang report bumbuan. Please come in. Bumbudan, 12 oras naman ng brownout. So, sa pagkalawig. Mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo na patigayunon sang actually NGCP Bombodan. No? Iyan isang NGCP scheduled power interruption. Aha. This coming Sunday sa Alihis Feather 6. No? Sa Alihis Feather 6. Sa aton nga mga kabombo. No? Mm. So, ang ini, Bombodan, magambal kita nga Alihis Feather 6 sa Reclamation 69 kV line, Asdes Gonzaga feeders 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Reclamation feeders 1, 2, 3, 4, and 5. No? And Bombodan sa Bacolod San Enrique 69 kV line, Sumag feeders SF1 and 2, Hilangban feeders HF 1, 2, 3, no? So amo ni siya sa aton iyang mga kabombo bombodan, no? So ang paalinto gani diri, no, sa aton iyang mga kauturan sang Central Negros Electric Cooperative, di ba dumduman mo sang tinalikdan supposedly bombodan sang tinalikdan iyang nga simana supposedly atong may brownout na bala 12 oras, pero why to na dayon this time ang pagset sang power interruption sang NGCP kay man mayara na ma-shutdown sila sa sini, no, sang ilang transmission line. So kay may kayuho naman sila. So basically ang Seneco because nga desisyon ni sang NGCP, ang Seneco shall take advantage man sang sini. So may kayuhon man sila para isa na lang gida, no? So amo ina ang explanation ni Sir Jose Tanyungon sang head sang engineering department. Maghambal kita para sa aton nga klaro pagid sa mga kauturan ta. Maghambal kita nga Bacolod Reclamation 69 kV line. Amo ini siya, halin ni siya bombodan sa substation sa Lacson Street, Gonzaga Street, Mabini Street, Luzuriaga, Butamalon diri sa downtown area, Pabasiwa, Cathedral, no? And then padulong sa Gonzaga Subdivision, Luzuriaga, sa pakadto iya sa may Gatoslao, sa Libertad, San Sebastian, padulong sa Planta Centro bala. And then going pagid sa gihapon sa west sa Bombodan sa may Lopez High na sa Circle E na dira sa Villamonte portion sang Lasal Subdivision, Hilado. So amo ini nga mga lugar. And then sa Rosario Street, sa Libertad, sa padulong iya sa Taculing Road, no? Taculing Court, may may power interruption man. And then padulong sa may Sharina Heights, na subdivision, amo sini nga mga lugar ha, sa may Bredco, diri sa Reclamation sa Bredco, Bombodan, sa West San Sebastian, sa Araneta Street. So diri sa Reclamation, gosambalon sa dako nga mall na diri Bombodan, galing may mga man na sila sa Grand Regal Hotel, no? So amo ini nga mga lugar, no? Basically no, downtown area, no, padulong dito sa Bombodan, padulong dito sa may NOHS Dampi, and diri sa may Reclamation area, do amo ning mga apektado nga mga lugar basta part sang 69 kV. Anyway, pamatian naton bala ang head sang engineering department nga si Sir Joe or Sir Jose Tanyungon. For the upcoming brownout, scheduled brownout sa Sunday nga 6 a.m. to 6 p.m., ang affected substation na siya namon is, or ang affected nga 69 kV nga line is Bacolod Reclamation, supplying the 30 MVA Gonzaga substation dira na sa likod sa amon ni opisina. And the 20 MVA Reclamation substation dito na siya sa Barangay 35. Then Bacolod San Enrique 69 kV line supplying the 10 MVA Sumag substation and Hilangban substation. Silingon, Sumag pakadto portion sang Handumanan brownout hasta dito sa may Bago City. Ang diri naman sa Bacolod is ang gina-cover sang
palibot sa Sinico, pakadto dito sa may reclamation, pakadto dito na yun sa may flyover sa may sa may Aranita, kapit sa may Mitsubishi. Kag ang downtown area sa amo na siya ang aton nga scheduled power interruption this coming Sunday. Ang GCP, mas-schedule man sang maintenance nila, that's why may ara kami ride-on maintenance sa ila. Ikalitan na mo ng kimpo. Bumbuan. So, Bombodan naton si Sir Jose Tanyuon. So, klaro naman para sa mga kauturan naton, ay power interruption, subot ang balon. Bumbuan. Subong pa lang. Yes. So bali hingalitan lang man niya sang Sinico ang maintenance work nga himuon sang NGCP. Correct. So kung nga way na gid man hindi man mag-supply, way na sang supply abi or iot doon anay sang NGCP ang supply kay may maintenance work kag wala sang kuryente. So bali hindi naman anay mag brownout laman anay ang area nga ginaserbisyuhan sang Sinico. Correct. Amo na siya Bombodan. So 12 oras 6 a.m. to 6 p.m. gid ni siya Bombodan. No, so medyo maigo nga mga areas of hours nga brownout kabalo man gid kita kon Sunday ara tanan sa mga panimalay Bombodan, pero again scheduled ni siya nga brownout sang National Grid Corporation of Philippines. How's that Bombodan? Okay, sige. So Bombo Daniela, maning update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Report may kantanan sa brownout, 12 oras sa brownout sa maabot nga adlaw sang Domingo. Ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Of the night kita naman sa Lunes, upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Elecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang